day, everyone. My name is Jonel Istuki Anono, your aspiring future math teacher. So, pasensya na kamo sa akon nga background kay kortina lang gitang akon nga masarangan. But today, I will discuss to you the measure of central tendency. But before that, let us define first the meaning of the measure of central tendency. So, when we say the measure of central tendency is the summary measure that attempts to describe the whole set of data with single value that represents the middle, the midpoint, or the center of its distribution. So, the only thing that we need to do here in the measure of central tendency is just to pinpoint, to pinpoint the middle value of the given data. Okay. For example, gindala mo ang imo nga nobya or nobyo sa inyo nga balay. So, galakat kamo kuno sa dalan, upod ang imo nga mga best friend. So, ang matabo, siya or kamo duwa ang magiging center of attraction. Center of the topic sa mga tupad balay ninyo nga mga chismosa kang chismoso. So, amoy naka-amazing ang mathematics, no? Mathematics can found everywhere we are, especially in real life situation. So, amo nagkakon nami ang mathematics. Okay, the three main measures of central tendency is the mean, the median, and the mode. So, allow me to discuss to you first the mean. So, when we say mean is the sum of the value of each observation in a data set divided by the number of observation. So, the population mean is denoted or indicated by this Greek symbol. And when the mean is calculated by the distribution from a sample, it is denoted by this symbol. Or we should pronounce it as X bar. So, mean have two formulas. One is for group data and the other one is for ungroup data. So, when we say group data, amo ni sila ang mga data nga nakabahin-bahin. For example, mga edad sang single like me nga 15 to 20, 20 to 25, 25 to 30, 30 to 35, 35 to 40. Yes, amo na example sang group data. And the formula of group data is X bar is equal to the summation of f of x over n, where f is our frequency. So, the other one is ungroup data. So, maghambal kita nga ungroup data, amo ni sa ang mga data nga single. Yes, single. Like for example, bills nyo sa kuryente. So, the formula for ungroup data is X bar is equal to the summation of x over n. This sir nga sumahon tapagit ang value ni x, how kay kita gani wala ta value sa iya. Well, here in mathematics, we should always remember and we should always accept the fact nga si x pangitaon gidaya nato ng iya nga value. So, on the other hand, the formula of population mean for ungroup data is mu is equal to the summation of f of x, which is f is our frequency, over big letter n. Yes, big letter n. And for group or ungroup data rather is mu is equal to the summation of x over n. Now, let us apply this with data. So, let us start first to ungroup data. So, ungroup data dani aton sumahon. Okay. So, the given data are the following.
So nagutang ako kuno kay Tita Florita. Nan amo ko na kapala utang. So sa 7 ka adlaw kuno nagutang ko, for example, sang Lunes nagutang ko sang 23 pesos. Pagka Martes 25 nagsaka. Pagka Miyerkules nag 30. Pagka sa sunod pagid nag 35. Oh no! Tapos pagka Bernes 16 na lang kuno akong ginutang. Pag Sabado nag 17, and last pag Domingo akong ginutang 19 kuno sa iya lang nga tiyanggi. Okay, so let's find out or let's solve the mean for ungrouped data. So remember, our formula for ungrouped data is x bar is equal to the summation of x over n. So, atong mga utang ko, which is amo na sa ang aton nga x, aton nang nasa i-add, aton nang nasa i-plus. So, 23 plus 25 plus 30 plus 35 plus 16 plus 17 and plus 19 over n. So, n, pila to sila kabilog tanan. So, 7 kabilog. So, liwat, aton nang i-add ang x, ipang-add na tong ginawag ta kagina, divide 7. So, the total is 165. Amo na sang summation sang x, 165. Ariyo, nan, 165. So, divide 7. So, the answer is 23.57. So, amo na sa ang aton na mean. So, another example. So, sang New Year, gintagaan ko kuno ni Manang 500 pesos. Wow! Sana all. Tapos, naghatag man ang iyang amigo sa akon 300. Naghatag man si Nanay 200. Kay Tita 200 man. Kag sa akon maninoy 1,000. Wow! Sana all. Yes! Amo na ilang nga Pasko sa akon, sisinuman ko bi nga hindi na bato, no? O, di ba? Okay, so amo na nasa ang aton nga data. So, aton na i-add ang aton nga data. So, 500 plus 300 plus 200 plus 200 plus 1,000 is equal to 2,200. So, amo na nasa ang aton nga summation ni x over n, which is n 5 nga 5 kay 5 lang man to sila naghahatag sa akon. So 5, so 2,200 over 5, so is equal to 440. So 440 is our mean. So amo na sa ang value sang aton nga mean. Okay, so for group data, we need to create table. Maubra kita ya table para nga makuha naton or masuma naton dayon si mean naton sa group data. So, ari ang akong nga example. Okay. Scores. Amo ni sa kuno ang mga, for example lang nga, amo ni sa kuno ang mga edad sang mga bata diri sa amon nga lugar. 1 to 3 years old, 4 to 6 years old, 7 to 9 years old. Nakabayn-bayn na. So, F. To find F, so F which is our frequency, so pila kabilog bata nga nagaedad 1 to 3. So, sa base sa akong research, sa amon di, may pulo ka mga bata nga nagaedad or nabilong sa edad nga 1 to 3. 11 to 4 to 6 and 8 for 7 to 9 nga mga bata or mga edad sa mga bata. So, to find X, wow! Sir, nakapangitaon tapagidbi ang value ni X kay X na sa gani, wala na sabay sa wala na sa value sa aton. Here in mathematics, kinahanglan tagid daya pangitaon ang value ni X. Amo na sa ang kamatuuran nga masubo, pero need gid daya naton nga pangitaon ang value ni X para makuha naton ang summation sang aton nga f of X. So to find the value of X, ang tunga-tunga ni sa sang aton nga scores. Like for example, ano ang tunga sang 1 and 3? So,
ang middle. Amo na sa ang tunga sang 1, 2, 3 nga sa aton nga scores. Or pwede man in other way nga masuma naton or masolve naton ang x naton, i-add lang naton ang aton nga score. So 1 plus 3 is equal to 4. Then divide it by 2. So 4 divide 2 is equal to 2. 4 plus 6 is equal to 10. So 10 divide 2 is equal to 5. So amon as ato ang magkuha sa aton nga value sang x. So next, f of x. Digi naman sa f of x, i-multiply ta lang ang aton nga frequency sa aton value sang x. So 10, our frequency, multiply by 2, which is the value of our first nga value sang x. So 10 times 2 is equal to 20. So 11 times 5 is equal to 55. 8 times 8 is equal to 64. The total of 139. So 139 is the value of our summation of f of x. So amo ni sa 139 ang value sa aton summation of x. So back to the formula of our group data. So halina. So remember, the formula of our group data is x bar is equal to the summation of f of x over n. So ang aton tubay gina, ang aton nga summation sang f of x is equal to 139. So x bar is equal to, or mean rather, is equal to 139 over 29. So dinta na nakuha ang 29. Ang 29 nakuha na naton sa total number sang aton nga frequency. Okay. Then divide naton. So the answer is 4.97. So amo na ni sa ang aton value sang aton nga mean, which is 4.97 sa aton nga group data. And now let us move on to the next topic, which is the median. So when we say median is the middle value and distribution when the value are arranged in ascending or descending order. So silingon, ang median naton hapos lang gid ni saya mag-define sang value sang aton nga median sa aton nga data. So we just only remember nga dapat sa median aton gid saya pasunuron, pwede nga halin sa nubo pataas or halin sa taas panubo. So but note, if the number of observation is an even number, yes, if even number, then we divide the distribution in a half, or we divide it by 2. However, on the other hand, if the number of our observation is an odd number, then the middle value is the value of our median in the distribution. So kung nahapos lang niya kung odd number na saya, kay kung sino tuang sa tunga, siya na nasa dayon ang automatic nga aton nga median. I have an example here. Okay, given. So ini ang data amo ni sa kuno ang mga edad sang mga pamatanon nga may mga miga na or taken na sila, may ara na nga nagasunod-sunod, nagatabid-tabid. Amo na ko ng mga edad sang may ara na. Okay, so let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So 8 kabilog ang aton values. So since it is an even number, then we divide the distribution in a half. Okay, in a half. So 20, 13, 14, 19, 18, 17, 15, and 16 and 17. So 16 and 17 sila duwa ang ara sa tunga. So to find the median, ato ni sila i-add. So 16 plus 17 divided by 2 is equal to 33 over 2.
And the final answer is 16.5. So, ang aton nga median, 16.5. Kag rin na di naton makita sa tungasang 16 and 17. So, another example. Okay. 22, 23, 25, 27, and 28. So, amo ni saya kunuya ang mga dates ang mansarina kung sa online world. Bawsa na all man niya. Okay, pero imagine lang na. Okay. So, let's count. 1, 2, 3, 4, and 5. So, since 5 and 5 is an odd number, then, ang sa to nga, siya na sa dayon ang aton nga median. So, 22, 28, 23, 25. So, 25. 25 is our median. The last topic that I will discuss to you today is the mode. So, what is the mode? Mode is the most common occurring value in a distribution. So, from the root word common, which is the same or pareho. When we say naman occurring, from the root word occur or always naga-exist or nagasulit-sulit. So, amo na sa ang mode. Here are example of mode. Okay. So, example number 1. We have 8, 7, 9, 10, and 6. So, ako ni sa kuno nga score sa amon nga short quizzes sa amon nga subject. No, sa English kuno abi. Pag high school ko kuno amon ako nga score. So, since ang 8 ang nagasulit, siya nang nasa dayo ng aton nga mode. Amo na sa kapos mag-define sang mode. Kaya kung sino to ang number nga nagasulit-sulit, amo na nasa dayon ang aton nga mode. So, since isa lang ang aton nga mode, ginatawag na sa nga unimodal. Again, unimodal. So, second example, 5, 3, 4, 4, 5, and 2. So, ako muna ako nung liwat nga score sa short quizzes, okay? So, since 5 nagsulit sa kag ang 4 nagsulit man ka isa, so 5 and 4 is our mode, or our mode rather. So, since duwa, bimodal naman ang aton panawag sina from the root word bi, which is duwa. And the last, 6, 6, 7, 7, 8, 8, and 10. So, our mode is 6, 7, and 8 since sila nagaulit-ulit ng mga numbers. So, ang panawag naman sina is multimodal. Multi means damo. Okay, so diri nagtakop ang aton nga discussion about the measure of central tendency. I hope that you learned new things and knowledge to my lesson. Kamsahamnida!